Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Art Tayhopon checking in until 9 p.m. in the evening. Aksyon Firing Line. Welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad diri kita sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Aksyon Firing Line today is July 21, 2021. Aksyon Firing Line. Sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook kag subong man YouTube sa online naton nga presentation. Thank you gid sa inyo padayon nga pagsakdag kag subong man sa mga ka-aksyon tang nga nagamonitor naman via on air ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Firing Line. Diri sa aton sa Metro Bacolod kainan na batyagan ang panalagsa kag mga pagtupa sang taliti sa medyo aga pa pero sining hapon nagaguom pero way gid man nagtupa ang ulan ambot sa palibot sa probinsya kung sayman ang sitwasyon. Na pero alas 3 sining hapon ang typhoon nga si Fabian kung tawag ng international name ti ato sa northeast sang extreme Luzon. Ano ba ang pinaka-latest nga weather advisory gikan sa PDMP? DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Para sa komprehensibo nga pagatag sa aton sang weather advisory, litsab gani Republika. Aksyon gani may gabi, please come in. Aksyon Art, mayang gabi kag sa aton mga listeners. Ariatag naton lakat sa aton nga timpo sini nga gabi. Miyerkules na kita karon nga adlaw. Hulyo 21 to 2021. Ari pa si Bagyong Fabian ang classification ni typhoon. Okay. Manuguwa ni siya na nubo-nubo jutay ang iya coordinate sa 24.2. Kagabi ari ni siya sa 26.1, no? Nagdubo na siya. May ari ni siya karon 630 kilometros ang kalayon sa naaminhan na silangan dito sa pinakapunta. Sang naaminhan man sang Luzon. So ari siya sa 24.2 degrees north, 127.2 degrees east. Nagapabilin nga may 150 km per ora ang iyang kabaskugon. Nagamadlos ini siya masobra sa 185 kag nagagiho ini siya sa direksyon na katungdan sa sulod sang 10 km per ora. Ang nagakomplementar sa kay Bagyo Fabian, no, ay manisya direktamente nga apekto sa aton. Ginapol o kung ginabutong ilang ang pugada sa southwest monsoon ang munikon ka isa nagaulan kun hapon o kun kagabihon. Okay. So ang maulanon nga mga lugar ara sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Batanes, Babuyan Islands, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, kag Northern Palawan. Lakip na ang Calamian Islands nga tugay ni Southwest Monsoon. Direya sa aton, Western Visayas, upod ang iban nga bahin sang Luzon. Magalumon ang aton kalangitan sa gihapon, may lapta-lapta, ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguob nga halin man ini sa gihapon Southwest Monsoon. Okay. Ang iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. Maayad-ayad ang tiyempo nga may naligwin nga mga pag-ulan o kung panagubalin manini sa gihapon Southwest Monsoon. Kag ang Luzon kag Kabisayan ara sa kasarangan asa nga may kabaskugon
o kon pagmadlos nga huyop sang hangin halin na bagat na nakatungdan ang direksyon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While ang Mindanao nagpabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin sa direksyon na bagat na nakatungdan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri sa aton localized forecast, ang Western Visayas diri sa seaboard naton sa Kabisaya no. Lakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagoom kag ari kita sa kasarangan asa nga may pagmadlos nga huyop sang hangin. Halin na bagat na nakatungdan nga direksyon naton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan na ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya, may takos ini siya 1.2 hasta sa 4.0 metro ang aton astronomical tide. Kag alas 10:53 karon dugay-dugay ang taob naton 0.73 metro, ang unas magabalo sa 1:13 karon sa kagahon sa takos nga 0.61 metro ang kanabawon kag alas 6:10 sini nga hapon nagpahuway si Haring Adlaw magapakita naman ni siya alas 5:31 buwas sa aga aksyon at aring 25 hasta 32 degrees Celsius o kung 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Kadto kita kay Bulkan. Si Bulkan kadlaon may pulo ni sa kapag tayog, volcanic quake, no? Hindi makita o kon visible sa aton mata ang iyang aguab o kon baba kay natakpan o kon nahilob inisang galom, no? Kag nagapabilin nga may pagubag o kon ground deformation sa iya palibot. Ang iya nga nabuga nga asopre o kon sulfur dioxide 280 toneladas nilang tinalikdan sang pizza 13 Hulyo tuig 2021. Liwat nagapaabisong DOST Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center nga ara si alert level. Alert level 1 si Bulkan Kanlaon kag ang 4 kilometer permanent danger zone padayon nga gina-enforcer. While sa earthquake information naton 24 oras nga observation action art. Ang aton di 1:49 kag ina sang kagahon si Palay daw ari lang siya sa 2.0 ang magnitude unfelt, no? 1:49 sini nga kagahon. Pero unfelt siya, ang depth of focus siya daw ari lang sa 21 kilometro padalom, no? So muna ang isa lang katayog sa aton palibot occidental kag oriental sang isla sang Negros. Muna lakat sa aton nga tempo kay Bulkan Kanlaon kay earthquake information sa aton monitoring and alert warning system. In a way, ang mga evacuation to sa kung sa DSD niya gurugin report, no? This is ang province. Inang kuan man lang hinang ang ulan somewhere diri sa nasidlangan nga bahin daw mga interior sang La Castellana, Isabela. Dason may ari diri sa babaw northeast, mga Calatrava, Tubuso, no? Kaya daw ara ng galom. Pero manageable lapta man siya nga pagtupa sang ulan, hindi maging talap-tap gid. Okay. No? Ang namin ko aksyon gan ato lang do may ulo income. May inkwentro na iskando nito, may reported nga magin mga evacuate sa DSD na ginarikta report, no? Way pa kami ka baton. Way pa. Okay, may encounter to kapilag nga ng insidente bla. O gani pilag ka hugnat to. Oo. Kay dugay masulod na di samon. May kung kaisa kun may mga record nga mo ni gaagi ni sa provincial disaster mo, and then ang provincial disaster duga coordinate sa inyo na kun sa DSSD. Dala na mo na basta may aksidente kag insidente kag may matabo natural calamities kag man-made, no? Dala na mo na, no? Pero why pa subong nakasubmit si ang kanduni?
Why pa kay adang komunikasyon daw kulang-kulang. May gabisyo da sa aton incident monitoring officer di ato na, nagpuli na. Basi makulate man ni karon pagbalik niya. Sini nga sige. gabi. Aksyon gani, salamat gid kag maayong Okay, gabi. maayong gabi. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division no kon PDM PD. Aksyon firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:05 na. Aksyon firing line. Ang ginabantayan sa ngalos kalabanan sa palabuton nga Hulyo 26 o kung sa Lunes, amo na ini ang katapusan nga pag-deliver ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya State of the Nation address. Pero samtang ginahulat ang iya sini katapusan nga pagpatigayon sang SONA, may mga abansinan nga naghatag sa iya sang mga evaluation. Naghatag actually sang score no kon parte sa ila expectation kag kon parte sa ila ginapaabot kag nangin performance sa presidente sa iyang pagpungko bilang pangulo sa pungsod Pilipinas sa malawig na nga tiyempo kag ari na sa talipuspuson sang iya pagpangalagad. Aksyon firing line. Sa anay sang mga maestro kag maestra no sa mga manunudlo. Ti ang mga manunudlo nagambal na ang mga grupo sa mga manunudlo, kapin pagin mga progresibo nga grupo dira, tingambal nila daw why gid umento kami nga nabaton. Why gid sang kaiwan nga nahatag sa amon sini nga sweldo ang karon nga administration. Aksyon firing line. Rato duwi no gid ka enkwentro kay Presidente Digong, si Del Rosario sang una ginambala niya din balay mo. Oh, pabalo din balay mo dapet kay katuan ta ka ulaan ta katunto ka sang kape pro. Aksyon firing line. Bago kung gayon dakal nga kapito karon ni ula ya kay anay opisyal sang Chimpon Noy Blani sang nagtaliwan nga si President Noy Aquino nga si Del Rosario, Albert Del Rosario siling niya matultulan ko lang kundi ng balay mo, ulaan ko kaping itsura mo. Aksyon firing line. Sabi no nga pangbulyadan ni President Digong magluwas pa sina. Ano ayhan ang evaluation sa nagkalain-lain pagid, expectation pagid sa iban nga sektor while nagilapit ang iya sini nga final hurrah or State of the Nation address sa palabuton nga Lunes. Away labot sa gina-expect nga mangin report sa presidente no sa pumuluyong Pilipinon sa palabuton nga Lunes. Ang isa pagidiriti ambot sino naman ay na mangin kabahin sa listahan sang presidente or bala bayara siya sang iadlib nga mangin kabahin sang mapiktusan na naman ni President Digong sa Lunes. Take note nga way panag-ugdaw ang iya sini nga kaakigman kay Manny Pacquiao. Aksyon firing line. Si Senador Manny Pacquiao nga muning isa sang mga nabaknutan man sang Pangulo nagligad nga adlaw. In fact, ang latest no sa sining grupo sa politika ni Pacquiao, siya yahogin kakasya ginpalin siya sang iya sini mismo mga kalyado sa PDP laban no may mga changes pagkambyo sang liderato. Aksyon firing line. Kaya ambalan tanang karon dugay-dugay dari sa aton sini nga pagpangalagad and update kita sa COVID-19. Oy, ang Vice Mayor, ang Presidential Son kag Vice Mayor sa Davao City, according sa report, nagpositibo sa COVID-19. And no less than Mayor Sara Duterte ang nag-confirm sini nga balita. Aksyon firing line. Sabi no, COVID-19 update kita man karon dugay-dugay. Diri sa Bacolod kag Negros, inoculation o padayon nga pag-administer sini padayon nga pagpangbakuna sa COVID-19 vaccine since nga madamo-damo na ang ginpadala sa Bacolod kag Negros, tilinibo man ang nagakalambutan sa bakuna no nga ginapatigayon sa probinsya kag syudad. Aksyon firing line. AstraZeneca vaccine na ginbakal sa probinsya sa Negros Occidental pwede na kuno gamiton para sa mga A4. Aksyon firing line.
Aksyon, ginatunan ang ginapangabay nga additional trips ng PAL sa Negros Occidental. Aksyon Firing Line. Hoy, decision sang ERB angod sa voters registration application ni Anay Kong Albi. Sunod na nga simana, may baluan ang resulta. Aksyon Firing Line. Mga OFW, nagdagsa kuno sa NGC. Ano natabo da? Tanan kuno luyag magpabakuna. Aksyon Firing Line. Ibalon tama detalye sini sa paray ng pagpangaragad sang ino pala tuntunan aksyon na firing line. Online sa Firing Line. Sa ngalan sa gihapon ni aksyon, Brian Morden. Ako naman aksyon ay Tayhopon. Pero unahon ko lang niyo, kay while nga nagilapit ang July 26 as the day sang suna and last State of the Nation address ang Pangulo, ginamat-amat na kuhaan sang expectation ang mga naglain-lain nga sektor. And tonight, joining us over the phone, there is Aksyon Firing Line, there is Aksyon Radio Bacolod, is no less than the Chief Executive Officer ng MBCCI. We have Sir Frank Carbon. Sir Frank, how are you? Good evening. Art Mayang Gabi. Yeah, I'm good. Yes, right now. Thank you so much for the time, sir. Istorya ko, anay, kabalo ko do, may importante kakalantuan do masimba. Pero unahon ko lang ni Anay, okay, ginauna ko ni at least mga kabulyada kakaroon sa imo sining kalantuan. Para buto nga Lunes, last suna ni President Digong. Nausahanay sa mga manunudlo, do hindi mayad to kag paborable sa presidente. Ang ila sining mga grado nga ginatag since nga para sa sektor no sa mga manunudlo iya do failure do ay nila maglabot kag ang expectation nila kay President Digong do ay mahatag. Now, sa part iya sang mga negosyante, ano ang luyag ninyo? Gina-expectan ninyo mabatian sa Pangulo taon Monday? Art, amo niya, duwagid lang ang luyag na mo mabatian sa presidency. Number one, ang pag-away sa COVID, no? Kay kabalo kita subong na ang face mask mo or ang shield mo, ang social distancing mo, ang mga curfew na, ang mga liquor ban, hindi ina ang makapagdula sa COVID, kundi ang vaccination. Correct. Luyag na kaliputan. Ang luyag ng mabalaan is saan o mag-abot ang mga bakuna ina. No? Ano pa kadugay, kagdiinin na sila mahalin, kay balaan ko, ang gobyerno naging bakal, daw inkulang man to. Kaulat pagkikita sa mga donation. Ting donation, why ta control, tiluyag ng mabalaan. Na anong plano sa gobyerno? Saan o ni siya mag-alabot? At least mabalaan manamon bla kung saan o maabot ng herd immunity, ginahambal ka na at least 40-50% ng aton na population mabakunahan. Labi na good na may ari pa nga nagasabad ng Delta variant niyo, no? Kasi dason sang Delta ni kasi may echo naman. No? So amoy na. So ang munang sa amon, amo na pinaka-importante kung hindi kita makahulag, hindi kita makagiyo sa balo ka man ti negosyo, kwanit, pundo, pag ang tao hindi kagwa sa balaya, limitadong maka-movement. Okay. Limitado man ang gasto. Limitado ang gasto ko wala man kami binta. Wala binta ko either masira ka na lang o mabuhay ka empleyado. Okay. So that's why ang bakuna sa amon, very, very important. Saan o hindi maabot, saan o tamatin ini ang 50 or 40% nga herd immunity. Amo nang luyag mo mong klarado nga sa presidente, bala? Kaya muna ita kay business. Basta may gabot, pusan o. Ano? So, yes, sir. Parang at least kami nga negosyante, kung anong nabili nga mo nga kapital, kabalo ko mong nga panunot anay nang isa madabot mo ng herd immunity nang hindi ka lang anay malumos. So, importante ginasamon, no? Yes, sir. Oo. Now, yes, sir. Amo nang una. Ang ikaduwa, sige, basta yung pamangkot ka na isang una, oo. Yes, sir. Okay naman lang. Please proceed. Now, anong ikaduwa? Isling namon, hindi kita kabalo kung sa ano kadugay ini ang madabot ng herd immunity, 6 months, 1 year, 2 years. Kinanglan, kami nga mga negosyante, we just have to learn to live and cope with this COVID. Diba?
maidiya na lang kami para nga sige ang ato negosyo. No? Na hindi man kami matamaan. So, binapamangkot mo nagkaduwa naman. Mr. President, we've been trying to cope, no? Live with this COVID, adapt with this COVID. Kaya ang aton na gobyerno, ano ang inyo may plano makamo siyang recovery plan for the following years to come nga while nga hindi pa takadabot sa ang bakuna nga numbers nga gusto ta. Klarado man bala, no? Kaya sa subog daw, way maklaruhan kung ano nga recovery plan ng luyag sa gobyerno sa aton. Okay. Iskan sa local, tagani nga mga pamalaan daw, wala na recovery plan. Bakuna na lang ang bakuna. So, hindi pwede. Kaswelling namon, the government, sila lang subong ang may kwarta. Sila lang ang makapangutang. Tinano ang recovery plan nga na plano nyo sa masunod ng mga tinuig o sunod na bulan na tinuig. So, two things. While nag-aaway kita sa bakuna, tapat gapaminsyar man kita sang aton nga kabuhian. So, in short, saving lives, saving jobs, gapon. Hindi mo po bayan kay kung lives na lives or niba, say patay mo ka sa gutom. Okay. So, duwa mo balaan. Now, with that expectation, pero ang inyo yung assessment kagrado sa presidente with all his promises from the very start of his administration until last niyang pagpatigyon sa suna last year, then here comes the last suna of the president. Sir, anong grado nga mahatag niyo siya, especially nga naka-experience siya kita isang pandemic subong nga pwede gamiton sa Malacanang nga bilang reason abi or excuse nga why siya magka-perform ayo? Okay. Kay ang kung mamangkuto mo yung mga negosyante, ang ila na ya palantaw, financial na ya una gid. That 60-70% ang amo niya nga evaluation mahalin dira ang financial. Ang grupo sang aton nga mga financial managers, salin sa Central Bank, Department of Finance, BBN, we have one of the best maayo ni nga mga tao. Halin tatuan na isang kay Gloria, pakadto kay Pinoy, isbeting na kanay Sunny Dominguez, no, Don Juk, no, very good. Si Titangko, tuwan na yung Central Bank. So, maayo binis lang ang mga kwan. So happen lang, no, they inherited, example, maayo nga ekonomiya, halin kay Pinoy, no, then gintapak nila ni nag-ayo pagid. Galing medyo dumalas lang sila kay nag-COVID and everything, no? But despite the fact, why kid ban tagani na tamaan gid sa no? Sa rurot ang everything. Tungod kay husto ang aton nga pagplastar sang aton ekonomiya. Halin hindi lang ni sa kay Bigong halin pa ni sa kay Gloria Maayo, kadto sa kay Pinoy kanyang kadto panoble. But we have a very good people. So kami if we could tanaw namon, we have a very good rating kay Pinoya, 75-80%. Because more or less, amo ng paglantaw namon the economic side, the financial side, which is very, very stable. Yes, sir. So, anyway, hulaton na on the Monday, maging kaundan sang suna sang Pangulo. But, sir, let's go locally. Since nga ginpatuman diri and hopefully by tomorrow matapos na ang GCQ with heightened restriction regulation for Bacolod. Ano ang gina-expecta? Hopefully, pagka 23, pagka Friday, may changes o may pagnubo na sa community quarantine for Bacolod. Ano ang epekto sinisino, especially sa negosyo natin sa fast craft, Sir Frank? Okay. Para klarado, antes nag-COVID, ang amon sa 2019, ang amon biyahe, mga 20 na katrip sa lin sa Iloilo, lin sa Bacolod. 20 Kung ganon, halos kada oras, may gahalin de. Okay. Siya mo man ang euro. Kanto ko lang sa Pierto, may sakyan agad. 20. Pag sulod sa COVID, sininginero, dagdag kami sa anom. So, mga 30% na lang ang bilin. Pero ang anom na kabiyahe, tunga lang nang napakaragahan pa sa amon. So in short, 3 lang ang equivalent niya nga 100%. Okay. Sini,
Ang sulod ni sang ECQ sang Iloilo, kita heighten, subong, duwa ka biyahe bilin. Ang anom nagduwa na lang. May duwa na lang ka-trip palit sa Bacolod, may halinduwa mang ka-trip sa Iloilo. Amo ina siya. 10% bilin sa 20 ka-trip sa naligat. Okay. Walang sitwasyon pa. Pero inang biyahe nga duwa ka bilog, abi mo, tag 40, 50 lang ng pasayro. Sus. Aha. Oh. Tani, kakarga kami sinatani, maximum sila, mga 300. 300. That is 50, butang mo pa, maximize 50 of 300. Iba na siya, 50 over ko, no? So, just ko, why ganina siguro, mga 20% no? Okay. Ang muna, kayo na, tawag na, sir, 48, ang pasayro, halin si Lilo. Mag-amula per day na, Sir Frank. So, in short, again, Siling ko mag-amula na kadamo, why gina, patas-patas na, o kung ganan siya, manjutay? wala, patas-patas lang. Oo. Nabuhat na lang, muna, gin-reduce ang trips para ang todo mabuhinan. Tapos, medyo ari-ariya lang anay siyang RPM, pahinay-hinay dutay para makasave ko with fuel kay kabalo ko man na, gamit sa lakyan ka, mabumbada bla RPM, no? Pagasiga kay gaharap man ng imo, lakyan mo ng imo na di-size na, o base na di-utso ko pa na. So, reduce RPM, so, a little longer lang anay. Pero at least, ara ang serbisyo, Iloilo, Bacolod, di lang madula. Madugay-dugay lang, to na yan, kita di siyang tagkurin, siya ka oras, no? Kisa gani, kung pauyon sa balod, gani, kidabot lang 45 minutos, no? Yung napangita nila, sling hamon, pasensya, hindi niya napangita. Tungod kay way labot, nga way pasayro, nagkamahal pa sang krudo, sige pa, so medyo, isa ka oras, kagtunga lang anay. So, muna ng aton sitwasyon, subong Ray, para, art, para na lang, sige-sige ang serbisyo. Okay. Imagine, okay ka sakyan, no? Oo, roro ka, pagkanto ka dumangga, so pasulog mo nila, so sanong hall mo, no? Puerte kabudlay, no? Anyway. So, hopefully, mabalik kita sa mas nubo pagid ng quarantine status, no? Starting July 23 or by Friday. On that note, Sir Frank, Oo. Para lang kadlok sa tao mag-travel, tag ang kadamo nga mga dokumento nga ginapangita, padula na. At-check kong tao, luya gid mag-travel, magnegosyo, kag mag-pasyar pa kanto pa karibla. Okay. Sa kwarta. Galing kay ti, kadamo sang requirements. Ay dugang, na dugang pangkahadlok mo, sa Delta variant. Ay, igabay pa nga magnubo-nubo ang aton quarantine status. okay. No, bakit mabudipay DCQ kagang Iloilo DCQ no lang tipo ni maglutao, maglot. Giyo naman mata. Oo. Sige. On that note, Sir Frank, salamat gid sa time. God bless. Kag good night. Yeah. Thank you man also, ha. Take care, God, ha. God bless man. Aksyon Firing Mr. Line. Frank Carmon, ang Chief Executive Officer ng Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry or MBCCI. Number 1, siling niya kung parte sa mga promises ni President Tigong, tinamo gid, napiktuhan gid or apektado gid, bangod man sang pandemic. No, pero ti sila nagalaom gyapon nga basi pa lang magka-bounce back ang ekonomiya. Kung ang importante siling nila, nga maplastar ini kag mangin honesto ang karon nga gobyerno kung paano mapadasig, number 1, ang delivery sa vaccine pasulod sa Pilipinas. Ang vaccination program, ano ang estado mo nang gina-expect nila mabatian this coming Monday? Aksyon Firing Line. Bakuna kag vaccination program. Ano kadasig, anong target sini? Nga malapot ang ginatawag nga herd immunity. No? Ti ang herd immunity, makuha mo lang na kung sige-siging imo pagpangbakuna, kag kun ang imo pagpangbakuna, ang target nga kadamuon sa population o populasyon, agod nga isa ka lugar mayara sang herd immunity, meaning ti at least ang paglapta, ang pagpanghalit, ang linat nanay, mapaganhaga na, tiyan mo na gusto nila kaluyag mabatian sa Lunes.
Now, sa aton mga ordinaryo nga tao, sa mga pumuluyo na ton, ang aton sini survey of the day, or ang aton survey karon nga gabi. Anong gina-expect niyo yung mabatian kay President Digong sa Lunes? Luwas abi sa ang ginapabot ani nga basi kung pamuyaya naman si President Digong bla. Aksyon firing line. Pero sa mga ordinaryo nga tao, ano ang inyo paglantaw? Ano ang inyo sining nga gina-expect sa manginsuna ni Presidente Rodrigo Duterte sa palabuton nga Lunes? Aksyon firing line. By the way, sa mga nagapamangkot, ang pinaka-latest karon nga COVID-19 cases diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Oy, grabe ang kuan naman ho. Ang Iloilo City mas nagtaas compare, no? Iloilo City ang province sa may pinakamadamo. Ang pinaka-latest karon nga update, i-kwanta ni kay kadamo sang cases, no? Kung ang taon-tak lang, 147. Ang Bacolod, 51, at least nagnubo, no? Ang Iloilo Province, 159. Ang Iloilo City, 110. Negros Occidental, 87. Amo nang pinaka-latest karon, no? Luwas pagli, 110. May 116 tanan kay may 5 pa sila ka LSI sa Iloilo City, ho? Aksyon firing line. Pagbalik ta karon, no? Damo pa kita sang wala damo pa man sang gina-check kita nga may information regarding sa mga insidente atong kwentuhan na iskandunibla kung may mga evacuees check na nagkaroon sa local DRRMO kung pila gid exactly ang taga-kanduni nga part nga ila sining nga gin-cater or maybe si Dr. Sifard Kailian may mga report naman nga na-forward sa iya gikan sa ilog, Kabankalan areas kung may aragid man sang mga taong nga na-evacuate because sang inkwentro nga natabo. Aksyon firing line. Inay pa, lakip ng inyo mga mensahe na tanantutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika,
Ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita kagtayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Pamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio
Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us
number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing. Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 7:41 na. Pabalik diri sa Aksyon Firing Line program sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Hoy, bayang ilan dara may lang galing ang pagmonitor kay Elizabeth Malaka Gamala, no kag subungman. God bless us all and more power to ARB. Thank you. Merlin Hamon Flores. Yamayng gabi, Aksyon Art, monitor lang kami di sinigran. Pa-shout out, Family Flores, Noniasa, Kaglibuon, especially kay Nanay Hazel sa Narawis. Thank you, Gid. No, Jimmy Oliveros Latido. Nya, good evening. Watching FB Live Bonifacio Detachment. Barangay Mailom, mga kaadya, CDU. Mayng gabi. O, sige. No, Vim Juanitis Maghari. Nya, good evening. Monitor sa Villamonte. Greet ko family sa Barrio Daan, no? Maghari family. Rochelle Volhinio Susana, siling niya monitor kami diri Barangay Pandanon, DSB. Ana Sinoro, thank you man. Tikboy Villanueva. Nya aslo ko tani isa no sinder nagpadala kay ina sa Palawan kay winner ako sa raffle, ano to man? Sa kuan ni siya, dahil lang i-check ko lang ni siya kay si Aksyon dyan ang in-charge ni kag ang admin kapadala sang price niya kuno kay nagdaog siya. Ito kay nasa box kag sa Milwaukee box kag subong man sa Phoenix Suns. No, i-check ko lang na sa Tikboy GR mainit region. Good evening, naga-monitor man Welma Inocencio Cabarles. Thank you, Gid. Idi Laos. Nya monitor kami Nanay Isabel ga monitor. Thank you. Raymar Hicano Haliasco. Good evening, monitor lang kami di sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castillana. Tamyaw ko lang dayan family, Haliasco, Hicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, Kagtapayan family. Araman si Imbong Diocampo sa Maaw, naga-monitor man samtang nagapanyapon. Leia Younger Esquivel, Randy Amarila Arce, Ma'am Jean Oisiser, Nelda Siguansi, Divina Si Gracia. Madaming gabi dira sa Manville Royal Subdivision, may gabi. Bukay Miranda, Ana Sinoro, Francisca Puso Madiraso, Manjo Arnijo, o nabasa ko na nakina, may gabi Jean Oisiser, LM Muhar, Araman si Paul Spot III, Sir Alex Monteza, siling niya palihugman ko, patamyaw sa ila, ni Papang Joe, Mamang Lolita, upod sa ila ni Ma'am Jenny kag Ma'am Jane Dialagdon, Barangay Pandanon, DSB, madamo gin nga salamat. Maria Filo Baton, live kami sa Panukoy, Jolie Villando Ausan, Roger Rigala,
Ya, good evening, Aksyon Art. Kahibag na mga politiko subong ah. Mugina. Mary Joy Camero. Milili Oligo, sir, may gabi. Natamayo lang si Jinky, Vanessa Mayo, Noel Amar, kag Alex Montesa. Araman si Carlo Hipaya, monitor sa Kabugwason, Domingo Guancia. Good evening. Kusog diyang hangin sa Talisay ay gali ka. Alex Montesa, may gabi. Raymond Alarcon Sagal Jr. Sakto na bakuna lang bakuna. Paring Raymond, kumusta ka na pare? Milili Oligo sa Tangoban ga monitor Peli Morales Cuelio Alieza. Ayos Dads Aberia, good evening. Aksonard Panyapunta, Barangay Sumag kami Galantaw. Thank you man Nuna Agravante. Thank you sa pagmonitor Rosalina Arellano Espadero. Araman si Bobby Munoz, Roth Kuzawa, dira sa Tokyo, Japan. Victor Tugaf, silingya greet ko lang, birthday subong Action Art. Tiya niya kuno. Sino nga tiya ni sir? Christine Minies Villalobos, monitor kami sa Barangay Pandanon, DSB. Action Firing Line. Standby na sa report with Action Marlon Hinubiya in a short while. Unahon ko lang Action Anliog si City Ad ang kay ay dayaw ko. May-ari naman niya naglalapta. Actually, ulihin na talupangdan namon hindi gali kwan ang mga ginapang post, ginapang share nga info bala kay July 21 pero last year pa ni nga posting. Amo ni aware ginanay ha kay may nagalagaw na naman subong nga mga ining info bala nga pero hindi gali matuod kay July 21 last year pa pero repost sininga adlaw. Tikon hunahuna-on mo ya ko ng tao nga daan ka paabot nga may changes sa di ka kita nga kundi ka tanan ka paabot nga may changes. Kun hindi gid man buwas abi may announcement kay July 22 buwas amo ng last day mo sang ginhatag nga 1 week and of course under observation ang Bacolod. Di ano man giging timing man kang pizza, yaging timing nga July 21 tonight. Kag may ginpost nga last year pagali yang statement sang alkalde nga naga-close ang border, yawer na post na naman sa social media liwat. Now, abi klaruhan yung gid ko magbasa kamo da ko may mag-share gani sa inyo. Lantawan yung gid anay mayo kay damo nagsalala nagpinanawag ni sa stasyon. No sing lanano ni nga abi confirm na da kay may amo ni nga gruwa nga report naman Action Firing Line. Hindi mayad. Kung ako hindi mayad ni patalangon mo yung publiko. Ang iban pag iniway basa sina kanagalanta kundi nagsalang espiritu sina karon kun anong himuon nila iya inano kag mag-update kita karon kay ang vaccination sa Bacolod purtik damo nagali sa mga areas pati Bacolod Government Center kay ina damo man ang nagkaladto to. I understand may ara pa gani mga OFW. Online sa Firing Line. Joining us tonight is City Administrator Ma'am M. Ang, at the same time Executive Director sa Bacolod Emergency Operations Center. Ma'am M, may gabi. Good evening, Action Art. Good evening. Good evening sa tanan nga tagpalamati. Yes, ma'am. Nagtawagin ko sa imo. In fact, kay inagin liyogogin si Aksyon An kay kadamo halin pa kay inagala ka pinanawag sa akon niya. No, i-confirm na binano na da nga sila niya. Why man namon makita sa post ng Facebook dara sang PIO pero may nagagawa nga report nga kuno may closing of borders naman gindeclare si Mayor. Sige, why kami palo gani ngari kami sa mainstream media. Hindi man na pwedeng hindi kami pagpabalon sang taga PIO. Ay sus ikukwentaon sa nakita namon ang record gali ma'am sang last year pa ni 2020. Oo. Mayo lang kay kamo nakita nyo man ka natalupangdan kag dapat kuno makorek ini hindi mayo na gini nga magamo ni sitwasyon. Yes, Action Art. Actually, pag tawag sa akon sige na ninyo, gin-check ko kay wala gid there is no notice of such thing nakipot mako pagambal. So gin-check ko gid dayon kag nakita ko nga it is an old infographic from last year. Gani? Kadugay amo na blang aton nga ginaayo bala sa mga netizens nga kun kani subong nagka-pandemic kita mga tao damo kita mga challenges
nagapanik ang iban, pulba, gadugang ang anxiety sa mga tao. Kung nagapalakta kita bala sang fake news, kag sa mga nagabasa naman, amo nang aton nga advice is tanawon tagid permi ang source sang information. Okay. That's why kung gusto nyo mabalaan kung ano ang latest, parte sa aton nga COVID response, parte sa vaccination, ang aton Bacolod City PIO would be a good source. Amo na isa ang pinaka-reliable nga source naton. At the same time, ang Facebook page ng Bacolod City OIC, Bacolod EOC rather, Bacolod Emergency Operation Center. May ara man kita COVAC na Facebook page nga gina-update man na parte naman niya sa aton vaccination. So for those updates, dira na lang gid matanaw ang aton nga mga pumuluyo, mga readers nga gusto makabalo parte sa mga latest news. Okay. Tanawon tagid permi ang source of news and information para hindi magtalang kag hindi magpanic ang mga tao, hindi ma-anxious ang mga tao, hindi makulbaan. Correct. No, kay kabudlay siya na pero kung ang mga netizens sa tulang kabasa, i-share karon damo gina magtalang-talang naman ang espiritu. Yes, correct. Amo na tani nga ang aton man ding nga mga ara sa social media to tani i-consider man bala nila nga instead mag-usik sang tiyempo, mag-share sa mga hindi incorrect information kag mga fake news kung tani kung gamiton na lang sa positive bala nga ang i-share ang legitimate nga mga source of news. Gani. So anyway, at least na-confirm na yung natadlong ta kag sa mga nagapamangkot di na tuod, no? Para at least kabati ka mo diri officially sa Aksyon Radio Bacolod. Ma'am, ma-shift lang ko very quickly kay do kaina do kadamo sang mga kwan, damo na gid sang mga nagpabakuna pero anyway, kumusta gali sa kwan? Kumusta sa Bacolod City Government Center? Nagdamo kuno kaina nagkaladto nga OFW kung ano na tigayon giman nga nabakunahan ini sila. Yes, Aksyon Art halin pa na kahapon kay nagsugod kita roll out sang Pfizer nga brand. Okay. Ang aton mga OFWs kalabanan ni sa ila Aksyon Art kapin pa inang mga for deployment na nagahulat na lang bala nga malakat na gid ang gina-require sa ila nga they should be fully vaccinated sa mga acceptable nga mga brands para sa mga countries. No, may iban nga mga pungsod nga certain brands lang ila nga ginabaton. So, ang kalabanan gid nga ginahulat nila either Pfizer or Moderna or Johnson & Johnson. So, muna nga pag-abot sang Pfizer, kapag announce naton nga ma-roll out kita, ang priority gid man Aksyon Art sang Pfizer are ang OFWs naton nga for deployment. Of course, dala man natagya po ng aton nga mga healthcare frontliners, ang aton senior citizens, kag persons with comorbidities. Okay. That's why nga kahapon medyo malawig ang pila kay kadamo gid sa aton ng mga OFWs nga nagahulat na nga makalakat kag ang vaccination na gid lang ang kulang sa ila requirements. So kaina amo man kahapon mga lapit man isa kalibo ang aton nga na-cater kag kaina I think even more no mas damo kagina ang nagpila kag nagpabakuna. Okay. Ang iban nag-cut off na lang kita kay daw hindi na ma-maintain ang social distancing even if ang pila hasta nasagwa sang NGC. Oh, okay. It is a good problem in the sense nga makita naton nga ang vaccine acceptance mayo damo ang gusto magpabakuna diri sa Bacolod. But at the same time hindi man ta gusto nga ang aton nga mga vaccination activities mangin super spreader events. That's why ginalimit naton ang number of persons nga ara sa vaccination site at the same time at one time. Kag as much as possible ang may appointment lang ang na-inform lang amo ang gakadto. But in the case abi sa aton ng mga OFWs may iban di makita man namon ang ginailang mga papeles nga manuglakat na may mga deployment papers na sila
So gina-accommodate na sila even if wala pa na sila nalaputan sang schedule or appointment. Oo. Okay. I see. So amo na nga aton nga assistance nga ginahatag sa aton nga mga OFWs. Pero we would also like to announce nga hindi lang sa NGC, no, may araman kita vaccination sa mga malls. Gagamit naman kita sang AstraZeneca kag sang Johnson & Johnson. Kaya mo man ang mga acceptable nga mga brands ng vaccines, no, ang AstraZeneca, Johnson & Johnson. So ara man na sa mga malls para nga ma-decongest naton kay hindi maayawan ang aton mga OFWs pag iban pagit nga gusto magpa-vaccinate. Hindi sila maayawan pila, ang iban kay inaaga pagit na would you believe, Aksyon Art, nga alas 6 ang aga may nagapila na to sa government center. Grabe ba? Yes. Okay. So, amo na subong kag for today, I think highest manamon na record sang vaccination diri sa ginatali pabag-o lang gid natapos ang sa SMX man damo-damo man sang nagpila nga mga first dose kay nabalaan nila ang Johnson & Johnson sabi ning Janssen Aksyon Art single dose lang ni siya so angay sa mga tigulang kay especially mga tigulang kisa malipat na sila sa anong ang schedule for second dose. Hindi na sila kinanglan i-remind kay single dose lang niya, wala na ni second dose. Abali amo nang kuan ang Johnson & Johnson. Johnson & Johnson, yes. Maangay man ni sa mga OFW. Kaya hindi na sila kinanglan maghulap ng ila second dose before sila makalakat. Tapos sila yung vaccine, fully vaccinated na sila dayon with one dose, pwede na sila dayon makalakat. Okay. Very good galiin, no? So, by the way, ang prioritize under sa Johnson & Johnson products nga ni, bali, ang gina-identify na ton nga unahon OFW gilang ma'am or may ara man iban nga one shot lang ang para sa ila? Ara gyapon, ang aton nga mga senior citizens, as I said, ang mga persons with comorbidities, depende na Action Art kung ano ang preference nila, no? Pero of course, ang DOH, kagang National IATF, naga-discourage na sa pagpili sa ang vaccine brand. Kaya ang gusto sa aton presidente, kag sa National IATF, na kinanglan magpabakuna kita as soon as possible. So whatever is available, pabakuna na kita dayon. Ang swerte sa subong, kaya may ara kita pilian. So muna nga ginahatag naton ang schedule for those nga gusto sang Pfizer ara sa NGC. Ang Johnson & Johnson's or ining Janssen ara sa malls sa SM, SMX, ara sa Ayala Mall, sa Robinson's Mall. Ang AstraZeneca amo man ara man sa SMX, sa Ayala Mall, kag sa Robinson's Mall. Kag ara pagid siya sa mga barangay, may mga barangay na nag-deploy man kita sa mga bakuna ni na ini sa aton mga barangay vaccination centers. So bantayan lang nila ang schedule, gina-post naton sa PIO nga Facebook page, ginapaibalo man naton sa media, sa mainstream, at the same time sa page man sang Bacolod EOC kag sang COPA. Okay. Ma'am, ang A4 dala na ni sa priority naton subong o nag-start na kita sa pag-cater sa mga A4 nga sector? Nag-start na kita, Action Art, sang A4 kag A5. I see. Actually, bisan sa aton Johnson & Johnson's A5 o dala na dira. Okay. So, same gyapon ang process. No, you are, the EOC is not accepting sa mga gusto magsulod nga inang mga walk-in. Correct. Ang process na gyapon is kinanglan registered online. Okay. Kaya para nga pag-abot nila sa vaccination center, kung sa mall man ina or sa government center, pag-check sa ngalan nila, ara na dayon sa aton nga system. Kag once nga ara na sa system ang ilang nga ngalan, diretso-diretso na tagaan na sila formas, ma-check na dayon sa vital signs, diretso na sa vaccination. Pero kung wala pa sila nakaregister, let's say, nagpila sila. Paglapos sa registration, wala pa sila nakaregister. Gad sila anay kag mag-register online. So, makonect sila sa Wi-Fi or mausar sila data, ma-register sila, kag balik sila sa pila after mag-register. So, para wala na hassle, kag mas convenient, dapat before sila magkadto, registered na sila online.
paano mo mag-confirm? Halimbawa, ma'am, no, nga ara ka na sa system base ang EOC, nasa database, nakasulod ka na. Paano inang confirmation? Naghahatag na siya instant confirmation nga your information, nalipat na ko exactly isang wordings, no? Pero hambal na siya nga na baton ang imong registration. Daw pareho sinyo, kaya may nagpadala din siya, congratulations, your registration has been received and is currently being processed. Correct. Amo na siya, okay na siya? Yes, oo. That means, kung nakasulod ka, amo na, congratulations, nabato ng imong registration. Oo, kaya may ari diya ang nabaton, ari may nag-share sa akon, di siling niya, ang sa kay mama na ang nabaton niya, actually, may ara gidya gani, pati ang kwan pati ang vaccine na gamiton niya. Thank you for your confirmation. Your GNG vaccination appointment is on July 22. Nabutang pa gali Yes. Actually, kung mag-text na ang aton nga mga vaccinators, ang aton vaccination team, ginabutang na nila, gina-specify kung damo kita vaccine brands. Pero kung wala malangkid choice, ginapabalo lang sila nga your vaccination schedule is on amoni. Please go to amona. Anyway, so may sistema kita, but sa subong Aksyon Art, gusto ko lang na ipabalo. Gina-discourage naton ang walk-ins. Kay tungod nga amo na gani pero kaginasang natabo pag laba-laba sang pila. What happened kay ina sa government center? Laba-laba sang pila, nagahalos galabot to sa may pan-asiatic ang pila sang tao. May receipt tuod ka, ma'am? Yes, oo. Tapos ang pila naman sa sulod, gimbutangan namon pulungkuan ang tanan nga lab na ali bala, so first floor, second floor, third floor, puno na tanan ang alagyan na ang ali na sang tatlo gid ka halintang may mga siya na may gapungko, so amo na kagutok kag kapuno kag kadamol. Ang problema nag-ulan, so pag ulan napilitan ang mga tao magsinulod tanan-tanan sila sa lobby, so amo to nagka-problema kita kay siya dogi dya kadamo kag hindi makontrol na ang crowd sang pagtudo pagbubo sang ulan. So that's why ang mas mayo gid nga nang registered mahulat sang schedule para conveniente para sa tanan. Galing ginaintindi man namon Aksyon Art nga may iban na for example especially in the case of mga OFW manog sa akay na na hindi naman kami gusto nga i-turn away pa na sila kay na kinanglan na nila ang vaccination. So may mga amo na mga consideration. So bali well coordinated man sila sa office ni Councilor Ising? Why not? I believe I wala naman gid ka kinanglan nga mag-coordinate sila, but they can ask kung may mga inquiry sila or may kinanglan sila magpabulig, pwede man sa office ni Councilor Ising, but they can go directly sa aton nga vaccination team. Pero ma'am, bastante pa, pila pang available subong nga Johnson & Johnson, especially Pfizer, kay ang iban nga nakabati sa aton siling gabi, ising ay may Johnson & Johnson, naglidra lang kuya, pwede makaselect, kalimbawa, i-text ka, o ikaw Mr. Art, ang imo schedule, kay kami sa media, kundi A4, kami basi bilang amon, nandri na kami makasulod daw? Yeah, ang Johnson & Johnson's nato, nakabaton kita 30,000 doses. Tagitagaan lang kita na 6 days to finish. Okay. So, kinanglan na mapang-deploy tagin na ang mga vaccines. Okay. And then, ang Pfizer is very, very limited. 2,340 doses lang ginatag. So, sa first day kahapon, naka-administer kita close to 1,000. So, ang nabilin sa aton is amula na, mga 2,000 plus lang. So, kaina, agapati ko, mga isaman to kalibo, siguro. So, mabilin sa aton for tomorrow, siguro, ay nakalabot 500. Batik lang na sa adlaw. Or, may mga nakapila na tungadaan kaina nga iban nga mabalik sa buwas. So, amo na ang status ng aton Pfizer. Hopefully, nga mapadalaan kita liwat additional, pero kung wala, amo lang na siya. Pero ang Johnson & Johnson's, kag ang AstraZeneca, damo pa kita sang stock. Okay. So anyway, don't you worry, at least may harap pa available sa iba naman niyang vaccine. Kag actually nakabaton ko din sa schedule until the end of July. Amo na ni siya ang setup, sige na gini siya gali.
sige na siya. Kay remember, naka-first delivery na sa ato ng AstraZeneca sang gin-order ni Mayor Bing Lunardia para sa Bacolod ng 650,000 doses. So, sige na siya. Every month, may maabot na sa aton nga delivery. Kag nag-increase man na ang volume every month, ang quantity. So, ang aton nga vaccination will be sige ni hopefully ma-majority sa aton population ma-vaccinate at the soonest time possible. Babang naming indication, subong kayo nakita ko 51 ang case sa Bacolod for tonight nga records ng DOH. Hopefully, ang real time, hindi na mag-increase pa for tomorrow nga mga update. Namin nga indication, kaya until tomorrow, ning ginatag nga time sa aton sa National IETF, at least kung magnubo gimantaning record naton, basi mabalik kita MGCQ. That is true. So hopefully, ang best case scenario is mabalik kita MGCQ. But ang aton nga, we are just hoping bisan paon na lang na ang heightened restriction bisan mag-maintain kita sa GCQ. But I think with the last 3 days nga nubo ng aton cases, naka 26 lang gani kita the other day. So hopefully nga manaog kita sa MGCQ. I see. So, good luck no, sa atong tanan and congratulations to the EOC, to the Cover Council, sa imo office. Hopefully, why pa man advisory from the DOH nga may delivery kita schedule for this week? Additional We are expecting either tomorrow or Friday, basta before this weekend, mabaton kita sang Sinovac. Kaya may mga due na kita for second dose naton nga Sinovac brand. Ang mga sang naglikat nga bulan nga ginpang bakunahan ta. They are due for their second dose. I see. Sige. Anyway, may message lang ko na karon sa imo. Anyway, Ma'am M, salamat gid kag imo liwat mensahe sa Bacolod nun. You're welcome. Sa mga wala pa nakapabakuna, it is time na magpabakuna kay may nag-abot ng aton nga mga vaccines. Kag paghihog, magparehistro na kamo, please register to avail of our free vaccines. Libre ang aton bakuna. Siya doon ni kamahal sa mga bakuna nga nag-abot, especially ang Pfizer. Ang bilis ini, isa ka dose, 1,000 ang bilis na. So it is all free. Let us take advantage of this. Kag palihog, magparehistro, magulat sang schedule, kung ma-text na kamo nga inyo na nga time, kag ang inyo priority group, or magbasa sang mga advisories nga ara gina-post sa Bacolod City PIO, sa Bacolod Emergency Operations Center, or sa Bacolod COVAC na Facebook pages. On that note, thank you. Ma'am M, salamat. Good night. You're welcome. Good night. Aksyon Firing Line. Tagmamuno sang Emergency Operations Center sa Bacolod City, City Administrator, Executive Director, Ma'am M. Ang. Now, ti tsamba ni Giliho sa mga OFW, no? Kapin pagid ko may schedule ka, kaya nang schedule mo, makadto ka abi halimbawa, no? Magwa ka na, OFW ka, kay ang Johnson & Johnson, ang pinakanami sinisiya, kay isa ka lang yagali tublukan tutuhens. Tinami gid siya kuno sa mga senior citizen, kaya ang mga senior citizen nagkakalipat ni sila sa schedule nila kung saan ang next naman nga vaccination o pagbakuna. Ariya, isa lang ka-inject, isa lang kapagbakuna sa imo, why na siyang masunod, which is also good para sa may mga edad na. Now anyway, kabay patani madugangan ni siya ho, nga may ara pa additional sa ulihi nga mga bakuna nga mapadala nga iya sang Johnson & Johnson. Subong ang Bacolod City, mayara sang 4 ka vaccine na ginagamit, amo ining AstraZeneca, Sinovac, Johnson & Johnson, kag Pfizer. No? Kag Pfizer. Ti ang pag-roll out sini, kapin pang Sinovac, na-expect naman nga may delivery naman within this week, plus ang AstraZeneca, nga ginorder ni Mayor, by August, gina-expect naman nga may delivery naman as part sang ginpromisa sang AstraZeneca, then sige-sige na ni ang pagbakuna. Aksyon Firing Line. Sabay pa hindi na magtaas liwat ang record and cases sa Bacolod in the following days by tomorrow, so that nga sa pagtakop sang 1 week nga ginhatag sang National IETF, makita nila nga nag-improve
nag-ayo ang status ng Bacolod, kag kabay pa. No? Nga magbalik kita, kung hindi gid man, mag-MGCQ, bisan GCQ, basta wala na ang heightened restriction. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot na nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa 22 na. Aksyon Firing Line. Standby sa report with Aksyon, Marlon Hinovia sa Diligid lang Madugay. Good evening lang kay Arman Regalado. Arman Regalado, silingya Liyog Kutamyaw. Sila ni Nanay Mahal kag isang gamonitor sa Montara Isabela. Montara Isabela ni Nanan ini Nanay. O sige. Good evening, ang sunod monitor kami siling ni Merly Gonzaga. Si Virgie Olpinda, no? Siling niya monitor kami always sa Celine Homes. Keep safe and God bless you always. Salamat. Harapan si Colonel Manapsal. Manapsal ni Manapsay. Tani kamo na maka able sang kagaw kay kamo damo kwarta. Kami apigado mapatay na lang kami pero okay kay kabalo ang Ginoo Ay kalain. Siling iya lang na iya pamilya baka ano man makabato na. Rodolfo Similiano watching. Rose Salvacion, good evening. Kundira na lang mapa-second dose sa SM o Ayala, pwede kay gin-postpone ang amon diri sa Barangay Mansiligan. Hindi ko kasabat sina mamong kay hindi ko ka siling nga huo kay basi kun karon pagkadto nyo to hindi man pwede gali kun di naglain pa. Nga lapit na sa luwag ang maka-avail sini Manapsal, lapit ko na sa luwag. Ay gali. Tipor ko ang lain siya na iya kang iban di ba bago kay karon nakaparegister hindi ka na pwede nga ikaw din ang lawagon, no? Sige. Good evening, Aksonart. Anong website mapa-registered sa vaccine? Ara actually sa PIO. Sige kay bro Sigfred Sapa. Maingap idra bro. Regards to all the members of Kabalikat Civicom sa Kabalikat 500 Bacolod City Chapter 293 sa Kawayan. Sa 118 tira sa Kabankalan, 270 sa Ilog, o sa inyo tananda, mayo lang nga pag-monitor. O taga 366 Kanduni, 366 Kabalikat Civicom Chapter. Aksyon Firing Line. Sila nga, mayo lang nga pagpamati sa kay KB 500-29 with the handle of Sir Bernhard Almaraz. Kay
KB 500-02129 Bravo. May lang nga pag-monitor dira 1241 son 108 142 big 142 no sa inyo tanan-tanan. Ayos. Alas 8:25 na. Aksyon Firing Line. Last nga pagwa naton Aksyon Marlon hinubiya lang aton day. Kay nga gawon ta siyang balita to no sa Kapitolyo Provincial. Si Rose Caniete Locsin ang website ma'am hindi ko dahil lang ginapangita ko pero sa PIO tani hapos lang man mo. I-search lang ma'am ang PIO Bacolod, ma-appear na ma'am ang kung paano ka maka-login, no? Siling ni naman ni Colonel Manapsay, siling niya patalang, patalang ko no. Siling niya tingaway di magambal sa amon kay may purok president man kami di nagatago na guro ka admin ay. Mayo kay kamo lang na iya ka makabalo. Ang pigado sa Bacolod hindi na iya maka-avail na ang lapit sa luwag da. Ati ako ya sir personally gintry gani na kon nga mga interview ang taga EOC kag si Ma'am M ang para makabalong publiko. No, ginlawag ta gani diri kay way gani ko balon ligad nga may Johnson & Johnson na. At least ang mayo si Johnson & Johnson kay isa lang niya ka pagbakuna. No, okay na dayon. Christian Roa may gabi, Melchor Baruca Rombines. Kagawad kumusta dang hinubaan? Alex Montesa. Good evening lang liwat. Sige, may gabi na sir. Thank you for listening. Dari kita na sa maditalin na sambalita gikan sa Provincial Capital. Lord sa Aksyon Marlon, Hinovia Aksyon Marlon, may gabi, please come in. Asrot niya raw sang kabutlayan man nga na basagan karon ang gobyerno provincial pagay sa Governor Bonson sang siling damlag lang pangabay sang Philippine Airlines nga kung na pwede makadugang sila sang commercial trips o kung biyahe sa mga bulan sang Hulyo. Hambal ni Governor Lacson hindi siya maka decide dire kung paboran o kung hindi kaning request sang PAL pagod sang dira kabalagan nga Delta variant action out kay para kag Lacson hindi pa klaro gani mo kung nanugid ang kinaiya sa kaning Delta variant at kung makasulod na gid man sa Negros Oriental waya man dira pa kayo way mapal-anas at kung nanugid kalapnag ang siring ibilin nga kahalitan kay gina-report tiraan na nasa sunod na Malaysia o doon wala ang report na local transmission pero nakasunod na gayman action art sa bahin sang Western Visayas particularmente sa probinsya sang Antique no may atong duha ka mga kaso action art kay sa Bogos nga Pilipinas medyo madabo-dabo naman ang na-detect. Kaya kung ba't yan, sunod ang flight advisory na gina-post ang Civil Aviation Authority of the Philippines. Sa kabugusan nga bulan sa Hulyo, jutay, gimana sunod ang commercial trips ng Philippine Airlines mo. Aba mo manigaling. Sa ibang mga airline company, pareho sang Philippine Air Asia, kag Cebu Pacific Air. Kaya kung kay kasunod, gadungan man ang inbound cargo kag commercial flight kasunod mo. Pero cargo niya, hindi niya mga pasahero kargaya. Ang flight amo na sama-sama na kargahan sa mga pakuna bla. Sa gina-deliver, gina-delivery, kasunod sa Bacolod kag Negros Occidental, halin sa gobyerno provincial. Pero siguro na kabatkan man ang PAL nga kung amo nga kadabuon sang commercial flights nila daw hindi sila makabatak-batak daw action out. Kaya ka manti ang desisyon sa ulihi ara gihapon sa provincial government sang Negros Occidental. So hapon nito maistoryahanay sa tabi at tawag ang tamang concern parang makadetay sila kung bala paboran. Yan yung pangabay ng PAL. Yan si Governor Lacson. Well, the airlines are requesting, no? But I think right now we should even be more careful, no? Because of the Delta variant, no? We really don't know how widespread
accredited variant now in the country. So most likely we are not gonna rush to allowing them more flights. Amo na sunod at klaro sang gobernador, Okay. hindi sila mag-decide sa galayon, tubtob hindi pa maklaruhan ang tanan. Ang rason ba lang yung Delta variant mo? Kung wala yung Delta variant ni, tilaban-laban, di nagorowe, nagoro sa rason nga di magpabor ang provincial government of Sunod o galing. Kaya nagligat na pagkabto diri sang tagpo nga DOH Region 6 Director naghambal sa kadanan sunod na dapat ang Negros Occidental ma-prepare mo sa siling Delta variant. Hindi man yan itong action out nga sa ulihi mag-resulta blasang lain kag makadugang pa sa siling palaganon sa buong sang provincial government. Okay. So anyway, inigali why pa manino klaro kung dayon nun. Why masunod kay ano pa sila, malaban-laban ma-meeting pa ni sila. Mapuntuan na pa ni sila ang provincial incident management team. Kasi bakit pa sila nga mga sector at na concern kung biyahe sang aeroplano ang paghahambalan. Pero subong action bar, ang pala uli subong damo gyapon. Iya kasunod sa commercial flights. Sa commercial flights kadaan ang masamit lahi Bacolod, Manila mo. Bacolod, Manila, Manila, Bacolod. Vice versa. May ari ko yan nakita sunod na may biyahe ang PAL, Mactan, Bacolod. Silingon ti Cebu ni Saling sa Cebu, Bacolod, Bacolod, Mactan. Okay. Dahil ito, tayo niya sunod niya siguro nag-base sila. Nakanamuhon man sa mga pasahero nga halin sa probinsya. Jadi sa Mactan, Bacolod na biyahe, Aksyon Art, kada biyernes lang yun. Ang biyernes, ang bulan, sang Hulyo, 5 man lang. Okay. So, kada biyernes lang yun nasa. Yung Manila, Bacolod naman niya, na inbound commercial flight, ang mayara magaling nga cargo flight, Monday to Friday, giniya. Siyam na kabiyahe, karan. Siyam kabiyahe. Hambal sang pal, pwede na madugangan. Okay. Sa provincial government. Anyway, by the way, inang ginakuan Blackson Marlon, ang gina-issue balang vaccination card, natapos na ginmanto ang may QR code? Para nag-umpisa ng sunod, ang pag-issue sang vaccination card, pwede na siya sa QR code na ginagamit naman sa provincial government. Hindi naman dapat na sunod mo issue ang ID. Sabong araw na sila, laban-laban nga sila sa level sa mga LGUs, mga local government units na mga banwakang syudad. Naging-submit ang sunod mo sa listahan ang every LGUs dito sa probinsya, and then pag-submit nila, dara sila ma-base kung sino na ang mga fully vaccinated. Okay. Munang pag-issue ang sunod sang vaccination card sila, nga pwede na magamit sa quick response o kung sa QR code. Action I see. Sige, Action Marlon. Report dikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-Action na Marlon. Sino ba yan? Una sa malitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat, Gid. Action Marlon, hinuwiya mga nagapanguna nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Firing Line. Basi si Action malihog lang ko siya Action Hens kay may atong ginsan ko kay ina siya patawagan Aksyonan basi kon okay na to ang iyasang kando ni nga diarari mo kay i-check ta to kay nakita ko sa post ng pakaduha ko may mga ginbululigan to sila ay pati Karabaw naglibinayaan bla tong mga iban ginlawig ginlambo dason ti nagkala ibalikan to na sang kwan sang mga residente nga nag palalagyo sa ilang mga puluyan matapos ang bakbakana ito sa tunga sang NPA kag Army way pa man comprehensive gyapon kag report ng ginpagwa ang
mga residente, ang Philippine Army kung ano gid exactly ang natabo. Action Firing Line. Kung maglinag sanay sa bukid, ti kung payawan, sa Agboy, hasta dito sa Balikutok sa Ilogo, Balikutok, ti dra ka makalapos kas kaningay na damo. No, makalapos kas kaningay, inang mga lugar da. Ambot kung subong kumusta, kung may mga evacuation na sakupan sa kanduni, kung pila ka bilog daya ang sitwasyon, kag kung bala mga tao itong dito malapit sa encounter site, nakabalik na sila to, di na sila nagatilinar man, pobre man. Ang iba ni, hindi mabutang sa delikado, bangon sa COVID, kung dito na sa bukin ni, pero kung magtililipo na sila karon da, o sa evacuation center, kag may isa na karon nga, basi magkakadto daw ay malaton na pangayo nga infected sa COVID, kundi delikado pa. Action Firing Line. Dan, grabe no. Encounter giman tutuod. Siling sa army encounter, galing problema until now. Why man sang official report coming from the field sa mga team nga ato mismo nagpatigayon sa operation. Grabe nga rantong linagsanay, linokpanay, tao to palang latas, no? Ang kulba hindi hamak. Sige lang, pero aksyonan, okay siya. Why pa? Sige lang, kay kung ano, giman, itry talang karon dugay. Ma-post lang ko for some commercial break para hindi ko maipit. Alas 8:37. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
bakulod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakulod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, palasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, alas 8:42 na. Oy, may gabi na kay Lilia Taton. Siling niya, monitor lang kami di sa Gardenville. Stay safe. Salamat man sa imo. May lang nga pag-monitor dira. No? May lang nga pag-tutok. Amo man kay Ana Sinuro na doon. Nabasa ko naman kay Ina. Siling niya, GNG kunong vaccine. Niyang anak ko sa Belgium, sila sang pamilya yan na bakunahan ako, no? Johnson and Johnson ila vaccine. Oh, very good. At least nakakuha kita idiyan. No? Tata, Labaw Grapa Amagin. Action Art, my friend on Facebook, Johanny Amagin from Umilis, Kawayan. Oy, sa mga taga-Kawayan da, sa taga-Umilis, ha? May gabi sa inyo. Sir Dennis Richard Tibor Roma. Sir, may gabi. Sige, salamat. Si Manuel Fuerte. Hello, shout out naman dira sa Glendale Home Subdivision, Barangay Granada, Bacolod City. Jose Mongcal Torilla. Sir, may gabi. Mikmik Liado. Ay, Tita Mikmik, kumusta ang Iloilo da? Bao daw hidlaw nagkami si imo. Ay ka naging kapaulis na gross kag sa kandunin. No? Josefina Luxin Hinerato. Good evening, Action Art. Please greet Nanay Eli Ruiz. Happy 100th birthday. Ba, grabe ba? Centenarya na niho, birthday niya. Ara siya dira sa Sumag. Mayaman pamati si anak na Reza Ruiz Hilary. Oy, tikon ara sa province na register, may kwan na siya, may 100,000 na siya sa province. O, may ara man gani sa kung Bacolod City, may ara man na sa Kuao, no? Action Firing Line. Grabe, no? Kaedad ka isa kagatos, 14 na nag-record ya. Way kita ya, way patagan ni halfway. Damo ka na ginabatsyag sa lawas mo. Ako mo mga tigulang ni, isa kagatos na, pasik pa. O, tiyan mo ng binta, basta ga mantiner ka permi utan. Ina mo may playa, lakot ya aksonan, pura lang gidi laswa. Ang kutis ni aksonan na mo ning nagapakinis na mo. Online sa Firing Line. Ari ang bantog mapisan nga hepe sang kando ni PNP, newly promoted. Dali, si Sanon siya action Eric na promote, mga 2 months na, no? 2 months. Blamong nag-major na siya. 1 year na? 1 year. Ate, manog kernel na ni. Prosta sumo, bisan ice cream do, ay siya kadumdum, ha? So, gano'n siya. Joining us tonight is Sir John J. Liba. Anyway, Sir John J., may gabi? Yes, good evening, good. Si Aksyon Eric, Aristopad ko gamuno sa silang niya. Ay, kumusta siya do? Huwag siya kapabatyag. Pag-promote niya, huwag siya napakita. Naka-ice cream yan, hambal yan, ang tunaw na. Gila mating mo talaga yung pandemic mo, di ka gadarig. Gani man. Anyway, siling normal na kay may pandemic mo. Hidlaw na kami si Imo, sir. Amo na nga ikaw na dumduman na mo, kuliton bla. Sir, pa-check lang ko ay kay kundi
may nakita ko diri kay inaho nga may mga residente nga daw ginbuligan makabalik dito sa ilas ni lugar nga atong inkwentro bala ang mga nasakupan sa barangay da Payawan, Agboy, and even sa iya sa Bulikutok galing iya naman na sang ilog nga concern. May comprehensive report man nga ginhatag sa inyo kung pila gid ang total sir nga mga do evacuee sabi kag sa iya kan isang ganduni nga part. Actually, sunat no nang amo ginano masugo kay halin sa paglupok sining encounter ngayon no. Nag-start sila sa Sitio Ginobatan, Barangay Kaningay. Confirm na may ara kita ang mga pamilya o mga household na affected pero hindi man gid tama kada mo action art. Now, at follow up naman kahapon, no, kay Gapon din kami dire. Kay sa kami sa subong sa sitwasyon naman action art, wala gid kami holdings, no, when it comes sa figure or kung anong status, kay nag-rely lang kami sa atong tropa Philippine Army. Kay sila ang nag-a-assist with sa area. Okay. So, insofar as the evacuees is concerned, daw may mga ara, confirm kita nga mga evacuees na apektado sa area, like ining area sang Kaningay, no? Pag sa Payawan nga Lunoy. Okay. So may mga pila-pila sunart. Ang problema sa naton nakasubog gid wala ko sang figure nga ma-presentar. So definitely may ara do madamo-damo man siguro nga mga pamilya. Okay. Ginabandona nila tong ilang mga kasapatan pero daw ginatim na nila nga balikan. Pero galing kay tungod niyang area daw mainit pa kag ongoing pa ang sige pulse situation kag ila pa tong may firefight pa kitang batian ng pakapon So mo nga daw way kita may figure sunart yes, ginakuha ko man ang sakto sa kuan hindi man nila mahatag sa Philippine Army. Kapin pati limited ang mga bisan ng signal na daan do hindi mahina yes, na mga area. Kag nag-coordinate pa kami sa mga barangay kapitan nga affected. Okay. Ang barangay kapitan hindi man maka-exactly determine kung pila gid ang iyan apektado kay tungod ini nga lakta kayo ni sa Aksyon lakta. Lapta. So hindi gid mo ma-determine kay sa area sa langataan niya medyo do nakuan siya daw mga lasang may mga part ng mga lasang siya nga mga party hindi mo balan kung pila da ka household dala da. So kagang ini sila nag-evacuate sila. Hindi man sila directly man nga nagpa-account sila dito sa barangay sa aton. Mostly sila nagkadto lang sa ila mga parentihan nila. I see. So anyway, mas mayo na at least kay para sa inyo hindi man pwede ang pulis to magtaklad pes lugar to kay karon basi kon mamis encounter pag sige pang porso to sang army man mo. This is correct. Way kita ga pa sa kasaganan nga magsaka to no. Although nga may ara nga mga certain area nga pwede naman mapenetrate pero gapangayo kita siran sa ila kay locally ongoing so ma-mistaken kada no. No, sa good life. Gani man. Anyway, ang inyo na area, sir, why man reported, no? Kung may naglambot na sa inyo, kung bala may mga casualties, may mga napilasan do, ay pa man, no? Yan, isa pa na, no? Way kita confirmation ng mga balita na although may ara nagalusot ni istorya nga may mga casualty na pero that is still subject to confirmation dito sa aton ng army. So, wala kita may ginahimo subong di daulat ko sa mga data or information na halin mismo sa ila. Kay time to time nagamit mga kami dire sa akong opisina. So nag-convene kami. That's why pinagugani sa mga nagatawag na as soon as may harapan ko nga may officially na information niya pwede na i-release ay hatag ko gid sa inyo but subong wala gid. Gani man. We understand. No kay kabudlay kalayo ko dan sa mga areas mo da. No kag baw siling ko ini nga kadamuon kon magtuod tong 30 tubtub 40 isa to gali sa dapat balantayan yo da nga ang imo nga daan pulis da no kag lapit lang da ang kilid suba da sa nga pwede usuyan blas siling ko basi kon isa ang target ang imo kwan o opisina sir. Very correct agad Shedart no unta ka antes na nagbupok no may ara kita nga information nga isa ang subject kita sa sa kasudlon hindi naman na
Kaya naman na ginaano natin, ginadiscredit Aksyon Art. Actually, adlaw on alert man kita. Kundi presumption nga base ka timing naman sila. So, wala kita gina-discredit ang mga information. Gani, halong gid siya, halong gid Halin do pwede ang mga lugar ginakatuan mo. So sa dulid ka daw tulot-tawhay, pero sa Magalyon ka, purti, magarot. Sa ilo ka mas kanto ni naman da, purti, mangyapon ka, delikado. Anyway, kag hindi man takalagaw si mo da, kay bisan magkadto das gatuslaw kag sa tigmayato, hindi man pwede. Sarado pa subong, sarado gid. Lalo na subong siguro, malawig-lawigan pag yun yung mga clear. Yan man. Sige, atay mingon na namon ni Aksyon Eric tapos pandemic ni kay parating mo na namon to, pwede man na ka bakal bago ng ice cream guro. Wala gid na problema. Sige na kay Anyway, sir, salamat gid kuan lang kami, ma-update kami in kaso gid man. Halong gid sir, good night sa good night. Okay, thank you. Thank you. Aksyon Firing Line. Hindi man katang ang military, bisan nag-check kita sa military, why pa man report from the ground, no? Given ngang area ti magsiling kapayuan, agboy medyo layo na ni siya proper siyang kando ni. Kag ina sa accessible, lapit na to pwede ka kadto sa balikutok, pwede man din siya piyak, nga maagi ka sa area naman Ilog Pinggot mangyapon, no? Or dito rekta sa Kabankalan or Panegros Oriental, amo nakalapad na. Tinamo pa na iya bukid. May mga iban tuod kakugnan, pero kabalo ka naman makakuber ka sa kugon, bisan helicopter pa magtitiyog sa babaw na hindi ka man gilayon makita na mo. Aksyon Firing Line. Lain pagid kay kun NPA tunong nalagas mo, hinali na yung magpaligal, ibilin niya pusil atos bubon o kundi yung turguon niya. Magsuksok na sa chinilas, kung kag-shorts ka maglagaw-lagaw, na ka manggarab kugon, alam mo dakpo na kundi mo kilala. May kung may marking na ngagtangas mo kuan ini, miyembro ni. Aksyon Firing Line. Ang kaluluoy galing ang mga na-displays o naging kulbaan nga ma-residente da, galing way pasubong figure kung pilagid ang mga nag-evacuate bangod sang encounter nga nagluntad dira sa nabukid nga barangay sa Banwa sang Kanduni. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon.
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Aksyon Firing Line. Ayos, way nang ko tiyempo, iban nga way kumalabutan, nga mga minsay, pasensya gid. Karon na lang sa Action Night Patrol Program, kapin pagid ang mga
patamyawa. Kay nung Ed Gulmatico, may gabi silang ang aton pangabuhi subong sa Pilipinas, nagatiyog na lang sa COVID infections, death, bakuna ang gina-advertise ng gobyerno, pero kulang-kulang man ang actual arrivals. Ang gutom nga ginabutang sa mga remedyo general nga Pinoy, ang into-into ang mga pasaliglang sitting officials kag gindugangan subong sa mga nag-alambisyon magpapili sa maabot nga eleksyon, ensuring that their name recall mapabilin sa pabinsaron kabutante. Siling ninong Ed Gulmatico. Action Firing Line. Thank you gida no sa aton sining mag-aksyon nga nagpartisipar karon nga gabi. Now, sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.